Okay, so one of the major application of your bipolar junction transistors or our transistors in general is amplification. So it is represented here by the symbols of our arrow here. So we have so or our graph here. So taking this into consideration, we have a smaller signal here and it is shown that it is amplified in our output. But our transistor will not perform the amplification nga process unless mayara kita i-supply nga voltage sa aton nga transistor. So kinahanglan naton sang DC voltage nga kinahanglan ni-apply naton sa aton nga transistor. So this will be our DC voltage. So that is the DC voltage nga i-apply naton. So in fact, ang energy nga i-supply sa imong DC voltage will be the one nga gamiton para ma-amplify ang aton nga input signal. So the application of your DC voltage sa imong transistor is what we refer to as our DC biasing. So DC biasing sa aton nga transistor circuit. So one of the common gid nga configuration nga ginagamit in order to represent sang amplification nga sang aton nga transistor is your common emitter nga configuration. So in a common emitter configuration, we have this input nga loop, okay, sa diri nga side, and then we have our output nga loop sa diri nga side. So okay, so sa aton nga input nga loop mera kita input nga mga characteristics. So we have for you sa aton nga input nga side, anong mga characteristic ang ari diri. So for our input side, we have so syempre sa input we have our base current or our IB, and we have our voltage across sa aton nga base pakadto sa aton nga emitter, which is VB. And then for ato naman yung output nga mga parameters or characteristic, we have our current nga IC or our collector current and our V, or this is the voltage across sa aton nga collector kag emitter. So we are going to inspect now sang aton nga amplification. Mas naintindihan na siya naton if we are going to look at the output characteristic of our transistor. Okay, so we have here sang representation of your amplification kung maglabay siya sa aton nga transistor. So, kung tanawan naton as it passes through sa aton nga transistor, so na-amplify naton ang aton nga signal. But it does not guarantee nga nakuha naton or na-achieve naton ang output nga gusto naton matabo for sa aton nga input signal. So the output or the output nga desired naton will be dependent sa kung paano naton gin treat or ginbayas ang aton nga transistor or depende sa operating point na gin-set naton sa aton nga transistor. So this will be better explained if we are going to look at the output characteristic of our transistor. So considering this output characteristic, so we will be talking about sang mga parameters. So we have here sa aton nga vertical side, we have our IC or our collector current expressed in milliamperes and our VC or voltage across your collector emitter, which is expressed in volts. So we also have your base current, which is represented here sa imong nga graph. Then for example, you have uh, the operating point of your transistor sa sininga point. So this one is your operating point of your transistor. So considering, for example, we have this value is
5 volts, and this value here will be equivalent to 10 milliampere. So, so this one, ang aring point is what we refer to as our operating point. This will be our operating point, or also referred to as our Q point. So this is the point of operation of your transistor. So if we are going to inspect sang aton nga output characteristic, so pwede nato nabutang anywhere diri ang aton nga Q point or aton operating point. So ang tanan nga graph, ari nga graph is your active region, so pwede anywhere diri ari di imo nga Q point, or pwede nga ari diri ang imo nga Q point, so pwede gid anywhere dira nga point. So but if we are going to inspect kung anong matabo sa aton nga signal. So, let us better nga it is better yung kinahanglan naton i-illustrate. So, we are going to erase the signal para mas ma-illustrate natin siya maayo. So, we have so okay, so ano ang matabo if our Q point or operating point ari sa daling part. Okay, so we have this signal represented, and we have, okay, this signal. Okay. So, there is a tendency nga may mga clip nga parts sa aton nga signal, because may ari ka nga part nga naglapaw siya sa 0. So, hindi pwedeng ang imong VCE malapaw siya sa 0. So, there will be a clip part. So, paano naman niya kung ang imong signal is sa dali nga part? So, ang matabo, so you have your signal here, and sa dali nga area you will have your signal nga represented sini. So take note, naglapaw naman ang imong signal dari, so this will be clipped at the same time sa dari nga part. So naglapaw man siya, so may clipping nga matabo sa aton nga signal. So much better gid if our signal is situated around dari nga point sa aton nga active region. So mas specifically dari sa center gid sa aton nga graph. So let's clear sa aton nga graph para mas ma-illustrate naton liwat. Okay, ano ang advantage kung ibutang naton ang aton nga operating point or diri naton i-consider ang aton operating point sa center sa aton nga graph. So, if ara siya sa center sa aton nga graph, so kay ang matabo kagina if diri na yung nga part ang imong ang imong operating point, it will lead to linear nga distortion sa aton nga output nga waveform. So, para ma-avoid nato ang ina nga mga distortion, so kinanglan naton siya ibutang sa somewhere sa center sa aton nga active region. So this is in the purpose nga without distortion ng aton nga output. At the same time, ang aton nga gain sa aton nga transistor will be constant. So amo na ang aton nga purpose, amo na ang aton nga goal kung nga ibutang siya nato in the center of our active region. So take note also nga hindi taman pwede ibutang diri ang aton nga Q point. So hindi siya pwede nga diri nga area because it is near the breakdown region sa aton nga transistor. So isa man sa reason kung nga dapat at the center sa aton nga active region ang aton nga Q point para ma-maintain nato ang stability sa aton nga transistor. So what are we referring to as stability sa transistor? So this is stability with the temperature. So siyempre during the period of operation, giinit ang aton
transistor. So it will be affecting or ma-affect niya ang operation or ang function sa ato nga transistor. So stability in reference to temperature, at the same time stability man in reference sa mga external nga factors. So because kung nagainit ang aton nga ang nga transistor, or there is a variation sa temperature, so affected diri ang aton nga beta. So ano gani ang beta? Beta is your transistor current gain, and also affected man ang aton nga ICEO. So ano ni siyang ICEO? Your ICEO is your reverse saturation current. So ICEO and beta will be affected, thus affecting the stability factor of your transistors. So for the next mga videos, we will be comparing and we will be discussing about stability factor of different type of biasing of circuits. So let us try to watch sa mga next mga videos in order for us to compare kung diin ang mas nami nga biasing. So this is it for now. Thank you. Stay safe and God bless.